Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Monday. It's a red day mga kaaksyon. Because today is holiday, we are celebrating National Heroes Day. Buti nga mga kaaksyon, subong it's a holiday o kung regular, non-working holiday, wala sang trabaho sa pila ka mga pribado kag pampubliko nga mga kumboyahan. Dari naman sa may pungsod Pilipinas, kalakip na ang syudad sa Bacolod kag pribado kung sa probinsya man sang Negros Occidental. Medyo malululigwa ang aton nga mga dalanon. Ilabi na digto padulong sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ining regular day mga kaaksyon nga national holiday o kun araw ng mga bayani, ini ginaselebra sa kada last ulihing Lunes sa bulan sang Agosto. Ining adlaw ang ginahiwat bagod magatag sang pasidungog sa bravery sa tanan nga mga Pinoy kag ginakabig baganihan na nagapakigbato agud lamang maangkon ang demokrasya kay luwayan sang pungsod sa Pilipinas. Kalakip na ang mga nagsakop dali no nagbato bla mga kaakson sa mga colonizers nga nagsulod diri sa aton nga pungsod. Sang 1995 ang tuig antes mga kaakson ang centenary sang revolution batok sa Espanyol o kung sa pungsod Spain. Isa ka komunitiba ang gintukod nga ginatawagan National Heroes o kung naghimo sa listahan bi mismo mga kaaksyon sa mga National Heroes nga dapat kunatagan sa pagpasidungog bangod sila kontribusyon diri sa pungsod Pilipinas. Sino ba lang kinakabig naton nga mga baganihan? Kalakip sa nalista mga kaaksyon ang atong ginatawag nga National Hero nga si Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio Emilio Aguinaldo, Apolinario Mabini, Marcelo H. Del Pilar, Sultan Dipatuan Codarata, si Juan Luna, Melchora Aquino o kon si Gabriela Silanga. Ining si Andres Bonifacio kag Jose Rizal ang kilalang mga personalidad nga nagpakig-away. Agod lamang maangkon ang independence o kon kailuwayan sa pungsod Pilipinas batok sa Espanya. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Dari kita sa aton mga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano bala mga balita nga dapat inyo bantayan dari sa aton nga pagpangalagad dari sa aton natuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Bago ginamang kita nagalindig to naman sa may sulad sang kabangkalan, aton ginimbestigaran, aton ginusisa mga detalye sini nagluntad nga pinasahi nga balita mga kakson. Bangod ang patay na ginbungkal pa. Berte nga utok sa mga taho ining pantson sang isa ka 67 anyos nga napatay kagin lubong kahapon sang hapon ginakalkal sang daw hindi maintindihan nga utok sa mga taho. Pagkalkal mga kaakson, wala pa na kontento, binuksan pagid ang lungon sining napatay. Pagbukas ang lungon ay nakwat na nila yung patay kagin pangbukad kung anong sulod to. Ay mga aligasyon kaina nga nagsaling nga ining bangkay wala labot nga ginpang kuha o kung ginpang bukad tong mga ginbutang nga mga karagalan ginpopod abisiya
O aligasyon sa ibang nga nakikita ba sa ginimuslan pag gining bangkay? Nga ano nga utok klase tao ni no nga pati sinadra buksan mo te ano nakuha mo to may nakuha kang bulawan Radyo. halit kay Muya minsan nagakaina digto sa palibot sang lugar no hindi magpati mga residente sa aton nga paggadto gapalanindog ang ilang nga balahibo bangod sa katunto sa mga nagpangbukad sang lungon Radyo. may saman ka aksidente sudad sa gyapon sang Kabangkalan ang unang report inigin lutang. Pero ginpayag sang kapulisan mga kaaksyon nga mahimo ini na aksidente kay do nag-backfire balang tambutso amo tuguro kinulbaan ang driver nga babayi. Hindi na alang-alang dire sa kurbadahan sa sakop sang barangay Hilamunan sa sudad sang Kabangkalan. Na aksidente nakaangkon sa madalom nga pila sa ulo resulta patay ang biktima. Radyo. Dugay man kaupod na naton si Silay City Mayor Jodette Gallego para naton sa reaksyon kay perti kadako sang supply sang illegal nga droga nga na-recover dira sa may syudad sang Silay. Kagapon kon kagabi lang ni tubtob nila nga mga operasyon makon mo 21 milyones pesos nga sabu ang na-recover sang kapulisan. Ako dako no makumo 3 ka kilo ni kung sabwag ni sa bilog nga sila kag Negros Occidental damo gini magkaritan nga utok sa mga pamatanon. Malang kay ti na recover kag katanda man sa ngaton nga mga pulis na sunod ginila kag na kompeskar wala inuntatan 2 ka kilo sang tulo temprano pagkagabi nagbalos may bilin pagaling ay 1 ka kilo. Radyo. Balay tagikan sa Bacolod City Government Center Midway Facility sa Barangay Alihis. Liwat na nga ginbuksan pila ka mga COVID-19 patients naka-quarantine sa mga lugar. Radyo. Sa atong mga balita, National DSWD ginakonsiderar ang off-site payouts para sa mga wala nakarehistro online sa educational aid. Ako dako ni nga problema ning online kay kung taga digto ka karon sa may nabukid nga porso namon sa Isabela to wala man to signal ang internet ti paano na DSWD ka rehistro ang mga residente kay ginpagi ni tanan sa online ang kalabanan nga registration nga ini. Tingin na batian nyo naman sa Facebook man iba ng mga residente nga wala sang cellphone paano na sila karon ka-register nakadto sila sa computer shop. Kaya hindi man pwede kasi kung ano maghahandol ang barangay kung ano doon opisyal. O, paano na karoon makayo dira sina? Paano maka-avail ining wala sa mga internet connection? Wala sang ihibalo para magamit sang mga computer. Magrehistro online. DSWD must do something to make sure that they will be able to correct the system they're implementing. Kaya ti panagtag na ginman ng nisang ayuda. Pabudlayan pang taho. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time na 5:21 na. Mayong hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sana siling na Agosto 22 kita, 2022. Subong hapon liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko ng mga balita na tipon sa ato na Aksyon Unit Reporters. Ato na Aksyon Correspondent handang-handa na magdulong sa inyo sa mga balita mga kaaksyon na. Sa kinaanda na kung inyo alagad sa kahanginan, top kita na size ang takna subong nga gabi. Ako naman Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:22 na. Antes pa man ang pinanaton ng mga balitian ni balo nato ng pinakulang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod ang inyong mga mensahe aton pagkabasahon sa diligid lamang madugay. Ang aton nga patrol I think may ginresponderan man nga isa ka insidente diri sa southern portion sang Negros Occidental mga kaaksyon na kung may detalye na pwede na aksyon sila. Kung kumpirmado, biraha. Aksyon Henny, check sa biyanay kung anong iya i-plastar. Dari sa Aksyon Radio, dari ka mo makisalig kay pero tindi kadasig sa aton nga pag-responde basta lang may mga borobarita. Makon mo, fresh from Kabangkalan pa kita. Wala lang gid pila ka minutos kita nga nag-abot. Timing man gin santo gid sa pag-abot ta programa to man diri sa Aksyon Radio.
Oh, subong humiara naman kita sang gina-tsekyara, gina-kompermar nga isa ka balita mga kaakson. Perting balita ayon kapon tub-tub sa mga law. Kapon napakadis man ang news team sa Aksyon Radio. Kay te may ara to apat ka mga persona baong isang duha to minor de edad nga nalumos bala sa may kabilang-bilangan reef. Te subo-subo man apat ang patay, nakaluwas ang 7 mga kaakson. And then ang ibang to may lang kay way nakalumpat kung wala sa may dagat la. Sa baybay sang naggagulpe kuno nga nagbaskog ang balod. Kay te naghunas gulpe. Pero diri kita kumpirmado ni nga balita, check naton be. Imbokada sa mga paborita, pagpangalaga ng flash report gikan sa patrol with Action Zil Minado. Action Zil, please come in. Action dyan, kinkumpirmar sang radio operator sang bago di RRman o na risko ini siya Nonoy Abahito Jr. nga mayara naman mag-iloy nga na sa parte sang Bago City specimen diri sa may overflow barangay Mailom sinigid lamang hapon. So diri kay sa radio operator Action dyan nakabaton ini sila sang tawag mga alas 2:21 sang hapon lamang sini. So sa karon nagapadayon pa ang ilang search and rescue operations diri sa Nasambit nga mag-iloy apang negatibo pa man ang mga identities ni no kung ang bata bala lalaki o kung babae kag wala pa man sila sang ideya kung pila ini ang edad sang duwa ka biktima nga naanod subong lamang nga hapon Action dyan. Yes, anyway, going na kamo sa area siguro, no? Subong Action dyan ginapa-contact lang anay initially okay. ang information diri sa may Bago PNP no so far wala pa gid sang idea ang sa rescue day so ginatry pa naton lambot ang Bago PNP para sa dugang mansining nga detalye Action. Okay, sige. Base makaakon kinano gid man kung may respond da si News Direct. Update ang Action Zilla kung ara na kamo digto kung makadto gid makamo sa lugar. Yes, Action dyan. So para sa Action Flash Report, ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Rad. Wow, kay perting bunok sang ulan, pagabot naton kina dito sa southern portion sang Negros, nagabubong ulan mga kaagson ting report nga nabaton sang patrol, mag-iloy. Siguro nagtabok darabla sa overflow sa may barangay Mailom. Kabalo ka pro problema, gimanada ang ilang nga overflow, kay basta gani nagaulan mga kaagson kag sige-sige, nagataas gid ang level sang tubig. Hopefully nga maging maayo lang kondisyon kay tangan sini mag-iloy mga kaagson. Santa rin nakasampay lang darabla kag nakaluwas man sila. Kay ti umakon mo, aling kagapon pa rin nga balita ay, pero nga mga insidente kag krimen diri sa Negros Occidental. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:26 na. Dali kita mga ka-aksyon, kabalo naman kita nga perting droga nga na-recover diri sa may sunad sang Silay kagapon. Amakon mo worth 21 million pesos of sabu. 3 ka kilos ang sabu. Ang sang aga, mag-utod pa nga babayi. Mag-utod nga dumdumaya nga sulod diri sa kapulisan. Ginakabig ni sila ng budigera sang iligal nga droga. Dali na recover sila makagso ng 2 mga kilos ng iligal nga droga ang ibinabanta na kabalor, masobra 13 milyones pesos. Sa ginpatigay naman ang follow-up operation sa kapulisan, alas 9 ang takna kagabi na dakpan sa Silay City PNP. Ining si certain Mark Villaran nga ginakabig ni makagson nga courier. Magsilang ka courier, tamo ni naga-deliver, naga-transport, nagadala sang iligal nga droga. Perte, no? Mga more than 1 kilos man of drugs. Ang accomplishment sa Silay City PNP for this year pertigid kadako. Naibaloon tabi, anong response ni Diri? Anong reaksyon sang local government unit may angot sa ni Makakson? Joining us this afternoon sa aton nga pagpangalagad is Silay City Mayor Jodet Gallego. Sir, good afternoon sa Action Jan Diaz sa Action Radio. Bye. Good afternoon, Action dyan. Yes, Mayor, thank you gid sa time ang ginatag mo diri sa aton. Anyway, Mayor, ang Silay City PNP ang isa ka unit sa aton nga drug enforcement group sa Region 6. Kadako sa ilang nga recover dira sa Silay nga illegal nga droga nga sabu, mga 3 ka kilos and most probably worth sa ni mga 21 million pesos.
Anong reaction sa LGU regarding sining accomplishment, Mayor? So, ang sako niya, bilang nga mayor sa Silay, ako yung nagpasalamat gid no sang tudo nga kampanya sang kapulisan diri sa siyudad sa Silay. Kasi mo na yang siyempre, ako gina-appreciate ko gid no, kag gina-comment ko gid ang ilang nga obra about sa mga illegal drugs. Oo. Tiyo, Mayor, do kadako gid sang iligang nga droga kung ikaw palang tawon, kung why ni guro na punggan ba malaptag ni sa may Silay area? Amo na ginapasalamatan ko ginang mga kapulisan nga sang ilang kwan no nga pag ano na no pag apprehend sila nga droga. Pero dira sa imo, Mayor, pag pamangkot no nakalabot na gid man si mo ning impormasyon, kamusta da, Mayor, sa imong area in terms of illegal drugs? Alin sa papungko ko so far, sunod-sunod ang mga pagpanakop sang mga kapulisan no, led by Colonel Mark Daroca. Siya muna no, dira ko man na kunan na tukiban nga kadamo kili sang ano na no sa naga-involve sa droga. So anong imo nga directives, Mayor, or marching order kay Police Lieutenant Colonel Daroca kag sa team niya? Ano? Anong imo nga marching order or direktiba based sa kapulisan dira sa may Silay City PNP? So, tiyan mo na makuhan gid kami no ang direktiba ko sila nga total campaign gid na kontra sa droga. Amo ginahakon niya nga ano sa ila. So anong mga possible yan, Mayor, sa part sa LGU, anong support nga pwede naton mahatag sa ton kapulisan? So ang tanan-tanan niya nga support siya. In behalf sa LGU yati ako niya basta kung anong ano danila ya kuya. Willing niya magsuporta kag nagasuporta gid sa ila. Oo, part na daguro, Mayor, ang mga logistic support, no? Kahit kinanglanon gina ka PNP eh. Oo, paano ko man na sila kung ano ila kinanglanon. Kumbaga, Mayor, may ara gid ka mo good man nga relationship ang LGU kag ang PNP para labi na sila nga mga kinanglanon diri. Mayo gid ang amon nga pagdalay man dira sang kuana siko pulis kag sa tanan nga mga PNP. Isa na guro, Mayor, kay tinadumduman ko sang kampanya pa, isa na sa imo nga mga campaign promises nga make sure na nga ang sa Silay City ara gid ang peace and order, arang security. Tining ining kampanya sa illegal nga droga kung it would be more massive, mas maayo gid ang nga development para sa inyo dira. Mas mayo gid ako gid nga ano na positibo gid nga mo busang mga kapulisan diri no parte sa illegal nga droga. No kay bisan paano natapna gid kag muna gina kampanya gina namon diri sa tanang nga barangay nga dapat kung may mabalaan sila nga nag-endorse sa droga sa ilang mga tupad balay o kundi dapat ipabalugin nila sa kapulisan. Okay. Kumbaga, Mayor, imo diri nga pananawan gali dapat gid no ang papel sa barangay para mangin madinalag-on ning kampanya batok illegal nga droga. Oo, dako gid ang kabayan sang kwan sa mga barangay officials. Subong man siyempre sa komunidad. Anong imo nga hingyo diri, Mayor, sa publiko, sa mga Silaynon kag sa iban pagid nga concern diri kay kung papabayaan ni kabalogid man kita malain man ang epekto sa ning drugs dra. So ang ginahingyo ko lang sa pumuluyo sila noon nga dapat binuligay kita nga matapna gid ni ang illegal drugs ibangod nga kun ari ini hindi kita kabalo nga ang isa ka membro sa pamilya naton may ara nga mag-involve dira bilog nga pamilya problema gisina. Ibangod nga hindi ka nakabalo sang seguridad ninyo kung may ara nga isa ka membro nga pamilya nyo naga-involve sina. Kag ginapanawagan ko gid sa mga Silaynon nga dapat nga kung may ara dira nga naga-involve sina sa inyo palibot sa inyo nga mga tupad balay, isikreto nyo lang pabalo sa aton nga kapulisan. No? Kaya muna nga aton nga mga isa kadako nga pangontra sina nga mga illegal activity parte sa drugs. Oo, kumbaga ginaengganyo mo gid, Mayor, ang pumuluyo nga hindi gid magkahadlok kung may ara sila may mahibaluan nga impormasyon pakig-angot gid sa pulis. Oo, tiyan mo na hindi gid dapat magkadlok kaya dapat sila yang madlok sila kay sila nagahimo sa mga
illegal nga hilimuon. Imo yung opisina, Mayor. Bukas manggurong ang alkalde, ang Office of the Mayor, ang LGU, kung may magluyag, dira magpakig-angot ka magbulig, no, sa mga opisyal sang syudad. So, ti ako, no, welcome gidya ang tanan sa akon, no, kung may ara nga mga impormasyon nga, no, pwede man ako yung mapabalo. No, kaya kuya, amuna, willing man ako mag-support kung anong support ang ginanglano naton, no, para nga initanan, no, mabuligan naton ang kampanya kontra sa droga. Yes, no. Anyway, Mayor, finally na lang, gid, anong imo ayo, last nimo nga mensahe, request sa Silay City PNP despite the fact na successful ang operation, ano pa ang luyag mo nga iayo sa ila? So parte ako ya daw nag-anoy ko sa mga kapulisan namon nga ari diri subong ginapasalamatan ko ginapresar ang inyong obra, no, kag ginaano tagid nga sige yon tagini hindi tanay paguntatan, no, kaya ara da nakasalalay man sa inyo ang solusyon sini nga mga problema kontra droga. Okay. Sige, Mayor, thank you so much gid sa mo time diri sa Action Radio Bacolod. Good afternoon. Good afternoon, thank you man. Action dyan. Thank you. Salamat gid. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Provincia, time na 5:34. Nungogid lang kay ti medyo ipit kita sa panahon. Anyway, idokol kompleto naman ang statement naton, din diretsyon na naton pamangkot sa Mayor. Kay kaina nakainisala magit kami nga pagpamangkot o kung nakakuha naman kita sa jutay nga impormasyon sunod sa iyate ining duha o kung tatlo ka ba nagkradakpan under investigation naman ang ilagid nga background mga ka-aksyon. Kay base silang impormasyon yung padangat sa kapulisan, ini sila tumandok mismo sang syudad sang Silay. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, mga dalagko ng mga balita, aton patpaton diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion. Aksyon Radyo Provincia, nagtime na 5:47 na. Sa nasiling na antis pa kita magabot, pila ka minutos pagidamang na nakaligad, nagikan kita mga kaakson dikto sa syudad sang Kabangkalan. Duha ka mga kasong aton dikto nga ginusisa, una diri, ining unusual nga pagbungkal sang isa dira ka pansyon, pagbukad sang sulod sang isa ka lungon, kag pagkuha sang bangkay, kag pang rian pang mga suksok sa nga panapon. Di kayo na maka-aksyon nato na interview live dari sa Aksyon BBB. Upod naton si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz.
And then aton man personal ging kantuan ang patso. Naglakat di kita sa may Kabangkalan Public Cemetery. Aton personal nga nakitaan ang lugar. Ining pantson mga kaakson nga ginkalkal. Sang do hindi maintindihan nga utok sa mga tao. Pagabot naton dikto sa area, ginbalik na sa sulod sang pantson, ining lungon. Ginbalik naman sa sulod sang lungon ang ginpagwa nga bangkay sang 67 anyos nga anay manugbaligya sang isda. Dira sa may Kabangkalan Market, kag mga kaaksunin na patay bangod sa isa kabalatian, ginlubong kahapon la 5 ang takna sang hapon. Kaina lang sang aga ini na diskubrihan. No, tiyang isa diri ka palaligban kay suno diri sa sepulturero nga aton nga istorya. Ginpabaluman lang sa isa ka lalaki nga may ginbungkal dira nga duta. Ang ambas sa nagpabalo siya nga lalaki, may nanugid siya nga mga persona nga wala yung man nakilala nga ginbungkal kuno dira ang pantson sa sulod sang patso. Di subong ginapangita sinong nanugid. Kaya dako nga palamangkotanon. Paano ka nakabalo? Kay ting sepulturero gani mismo nga nagalibot da. Waya gid na tukiban nga ini gali mga kaakson ang ginbongkal. Kung makita nyo sa itong Facebook Live, actually 4 na sa kasampaw-sampaw. Sa ikatatlo mga kaakson, do kumbaga do binalubong na sa sadto, ginkuha lang tulan, ginbalik, ginsulod naman ining lawas, ining babae nga napatay. Amo na mga kaakson, lapit lang gid siya sa highway. Ang distansya mga most probably mga 20 meters lang. Ariwa, ang interview naton kay Police Lieutenant Colonel Cruz may angon sa ni. Confirm na naton sir, may data kita information nga nakuha sir nga may isa ka bangkay or panson abi dra mismo sa may public nga cemetery sang Kabangkalan. Ito ba exacto barangay 1 guro sir nga dugin kalkal sir? Yes, accordingly sa family, na tukiban nila ito kangina or na-discover to kangina umaga na ang casket kag ang cadaver sang ila pa relatives ara nagit sa sagwa sang pansyon. So, parang imbestigar namo, nabala namo na inigaling cadaver ginlubong kapon around 5 p.m. And then kangina umaga amo to na diskubrihan nila na nakaseparate ng cadaver ang body dito sa metal casket. So and then nakita pa gid nila na ang ang ginwrap na paper and plastic sa lawas ng victim sa cadaver is gisi na siya. So if sa first glance bakpati ka na ginhimuslan siya. Pero kung kami naman pagtawon sa investigation namin, base may ginapangita na valuable items na base may ginupod during sa paglubong sa iya, base may ginpadala ang family, ang relatives ng mga valuable items na nag-iya sang victim. So, amon. So, ang sa angulo na ginimutan siya, it's only the medical examination or ang cadaver kung may foreign object na nagsulod sa iya private parts, no? Aksyon Radio! Kung ako naman mga ka-aksyon palantawon, kay pag-abot naton gina dito sa area, sa tupad sa mga pantson, may nakabutang gid man nga kawayan, pero ang kawayan aksunan sobra isa kadupa ang kalabaon. Tido hindi maguro posible nga ginsulod to sa kinatawo. Mahimo, ining nga mga kahoy, nga naglilapta digto based sa akong persona nga paglantaw kaina kay kita persona nga nagkanto digto sa lugar mismo base bla mo naging gamit nila agod nga magguba or marusdak ang tabon sang pantson. Amo tuguro nga nagkarabilin wala na nila nga nakitaan o kung wala lang di binahingagaw dala kaya kung pambalong nga si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz do base isa or duhala ni ka mga tao nagimo kay kung tatlo kung damo ni sila nadumduman pa nila nga ibalik ang bangkay sa sulod sang lungon, kag ang lungon, ginbalik nila digto sa pantson. Gari kay siguro, blind nila masarangan, makon mo, akwaton mo digto, kamo lang nga duwa, hindi na masarangan sa duwa lang katao. Ikatatlo, pangalan nga panalganto sang nga sampaw, abay sang pantson, di pa panaog pa nila. Tapos to, binuksan pa nilang lungon, hakwaton pa nilang bangkay. Ang kaina itong nga pamangkot, kung nga may plastic kunong palibot sa bangkay. Kaya do, ang according diri sa aton nga kapulisan,
Dogin mami type bla nila ang pagputos, ginputos ginila sa plastic ang lawas. Sang bangkay mo to nga may ginpanggisi. Kung nakita mo yung nare-re ito mga kakson. Amo na nagalit sa mong palaligban, kay nga ginpamakot na ton kay ng si Paul Torero, sunod dire kay ni Mr. Noli, Hipulan, nga ako na wala na kuno yung panapdon sa dalom, ining senior citizen nga napatay. Tiya mo nang ilat o dok nga pala mangkutanong, anong motibo nga pating bayo, no, ginri-rian, ginpanggisi, gipanghalid lang sa kundiin, pero eventually, wala man sila may nakuha. Kaya baka pamilya, wala man sila maging padalato ng mga importante ng mga butang. Ang panawag nila galis ng police, valuable things. Isa na karon kayo natutukan, Dre. Anong pinakamotibo? Subo-subo lang, hindi tanan na yung mapapatudaan kung ginimusdan kung wala. Kaya according sa police, wala na yung planong pamilya nga ipaidalom ini sa autopsy examination. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:53. Karon na, pabati naman nato ng interview naton sa aton nga na interview nga si Paul Torero dama mismo sa may Kabangkalan City Public Cemetery. Radyo. Mga kababayan, kalalakinan, And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Champion Super Pop. Viewers, pasensya agad medyo delayed ang aton nga pagbasa sa inyong mga mensahe. Good afternoon dira kay Ma'am Novi Magapan. Mayang hapon naga-monitor lang sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedictos, the home court giniya ka Aksyon Radio ining Barangay Pandanon sa may DSB, no? Ma'am Homa Lumina, good afternoon man. Ma'am Karen Miraflor, good afternoon. Aksyon John Tamyaw, yan ako nautod ya. Happy birthday lang kay Kerwin Miraflor sa Barangay Tangob. Uy, Sir Kerwin Miraflor, happy birthday sa imo, no? Dennis Nuestro, good afternoon. Kathlia Monica de la Vega, mayang hapon Aksyon John. Ma'am Ana Senoro, always good nga nagapamati. God bless you and your family. Sa mga reporters ko na bali Ma'am Ana Senoro, God bless man. Yes, thank you so much ma'am. Rosaline Buenaventura, good afternoon Aksyon John, watching from Barangay Takuling. Fatima Sales, mayang hapon John, good afternoon. Agasa sa night patrol, tapos tulog na sila. Tikaroon na, dalay taliwat sa Aksyon Night Patrol. At Tia Kim Iriman, good afternoon. Ma'am Mari Lovaron, good afternoon. Ma'am Jonaline Lina, hi po. Yes, hello. Good afternoon, Ma'am Jonaline Lina. Ma'am Elvera Hilogo, mayang hapon. Si Ma'am Jolie Militado Patrimonio, good afternoon man. Ma'am Barky Tribe, mayang hapon. Mayang hapon, Sir Kimpoyo Lodra, Ma'am Sir Norbing Galicia, si Ma'am Gina Galicia, nga always gate nga naga-monitor, no? Si Ryan Tagamulila, ga-monitor lang dara sila sa may Binalbagan, gali o. Oy, mga taga-Binalbagan, dara mayang hapon na. Sir John, mayang hapon lang da sa imo, ari lang ko din nagahingagaw monitor sa online. Ara man ko sa stereo, si Sir Alex Montesa. Sir Alex, good afternoon, gid, no? Paapa silang Tamyaw, si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Dialagdon, sang Phoenix, Arizona, si Sir Melili Oligo, madamo gid nga salamat, no? Thank you gid, no, Ma'am Ana Sinoro, sa imong ginpasa nga mensahe subong hapon. Kanang gid kay ang akon diri nga telepono. Pasensya gid bala sa mga
padalamin sa kaina, baw kasako-sako. At tugi kita abi sa may area ka Kabangkalan. Medyo lain pang panahon kaina dito, no? So, nag-ano kita kaina, no? Sige, standby mga kaakson. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 2 na. Sige, ang mga balita pa kay Iban karon ay ibang mga police reports, update sa mga sitwasyon kag mga balita nga natipon sa Aksyon Radio Bacolod. Standby kamo sinidri. Damo sa balantahin nga balita sa syudad sang Bago tumag Iloy. Gina-follow up subong sa aton nga patrol. Balita sa syudad sang Kabangkalan, duha ka mga kaso diri man una nabatian sa Aksyon Radio. Kagahapon tong balita nga 4 nga napatay diri man una nabatian sa Aksyon Radio Bacolod. Paday naton sa gihapon nga gi-develop. Kalakip man mga balita sa politika kag iban pa nga mga sitwasyon mga kaaksyon. Kag ang promo base ang iba
Bandrago tulat sino nagdaog oy bantay-bantay ka mo basi ka muna. Ang masunod naton nga tagdaog sa ato naman nga dakop ka daog ka roleta promo. Sige, lapaw na kita sa panahon mga kaaksyon. Pasensya gid kay medyo damo gid ang aton nga obligasyon diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kag inyo na batian kabusan nga pagpangalagad sa aton na palatuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Happy National Heroes Day, Agosto 29 kita, 2022. Madamo nga salamat sa aton naman nga Patrol 2, Patrol 1, Bravado Patrol, Redaksyon Zil Minardo, in Aksyon Papang Nixon Tahoma. Ato naman News Center Aksyon ang Defensor Lisay. Din naman sa Studio A, Master Control sa ato naman nga technical side. Upod naton sa Aksyon Henry Espolgar, kag Aksyon El Rey Dotilios. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar and Aksyon ang Defensor Lisay. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kanginan. Ako naman si Aksyon John Diaz nga nagasiling sa atong tanan nga mga kaaksyon na kadapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay, kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ni ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!